Sa number 10, posible may La Nina sa masunod nga binulan. Low pressure area sa sulod sa Philippine Area of Responsibility ang may low nga tsansa nga mangin isa ka bagyo. Magadala inisang ulan pati na ang hangin habagat. Ginapaabot ang pag-ulan sa Negros Occidental sumugod subong nga adlaw tubtub sa buwas. Samtang ang La Nina ginapaabot sa masunod nga binulan sa Pilipinas. May posibilidad sang pagluntad sang La Nina suno sa pag-asa sa ilang monitoring kag ginibase sa ginpagwa nga advisory sang ahensya. Posible ini matabo sa September, October, November season tubtub October, November, December season. Kung may La Nina, buot silingon mas madamo nga bagyo ang magasulod sa Pilipinas samtang palit ang o kung nagapalapit ang katapusan sang tuig kag mas madamo ang pagtupa sang ulan sa normal nga ulan nga nagaabot sa Pilipinas. Gani ginapahalong ang tanan sa posible pagluntad sang baha kag landslide.